Sir, good afternoon. Si Action John Diaz, Action Radio. Action dyan, may hapon. Yes, may sir. hapon sa ating mga listener. Yes, sir. Sir, ang aton concern dre, may panibago naman nga oil price hike pwerte kataas 6 pesos sa kada litro sang krudo. Nagambal ang LTFRB, pwede base da si mana mapasaka sang presyo sang plitihan. Ano din inyo parindugan sir sa panibago naman nga development? Well, kung kami pamangkutan sa transport, ginakalipay sa gitna, no? Kay at least matabon-tabunan ang subong epikto sang tugong, ilabi na ginapong gatugong kaya ako kayo sa margin nga dalala mo patanis mo panimalay mabuhay lang kad makadto sa isa ka private entity. So ang problema naman daw kaya ang domino effect sa bala kung ang pumulo subong naga pagula sa tanin naka-recover mo sa grabing kapigedahon. Sila jutay na orani bantal ginagawa kita sa mga kalamidad, may pandemic, subong niya grabe niya kalamidad ang nag-agi subong adlaw, no? So, mahal ng mga school supply, mahal ng mga balaklon, magdulong sa iya nga bata sa eskilan, tumalan mo bang pliti. So kami may pamilya, mga mimo, nga mga pasahero manabi. So muna nasubuan matatani. Kaling wala kita sa choice, no? Kaya ang ining administrasyon, ang ining estado, nagapanginaw sa iya obligasyon para sa mga pumuluyo. That's why ginapatong niya sa kada individual, no, like sa transport industry, ipasakaan niya gamay ang plitihan, pero dugmukon niya naman ang mga pasero. That's why bias nga classes ang administrasyon. Ang atong sinatanis tarawagan na so dyan nga, ikuha na lang, ituhaon ng 12% nga value added tax. Kung i-deter tani for the meantime, ang excise tax, kasi sila man nagambal nga. So maglampot na 80, tugtog 90 ang bilis ang produktong petrolyo sa gwa sa dollar, abi, i-temporaryo suspend. So wala kita siyang mabatyagan na bisan pagkuhan na abi pag entertain sa mga position papers ng transport industry. Wala, hindi mo mabatyagan but anong ilagi na tunan siniin. Ang amo na batyagan niya, ang atong mga local government official nga sila ni tanin tingong sa atong mga sektor na mapaabot dito sa administrasyon. So, hindi mo man mabatian. That's why ang Malacanang sige lang yung info sa mga makamamatay ng mga layang pulisya. Ba't yun po ang halit kina tugod buwas o kung tugod si Simana, sana na may domino effect kinatawatan. Gani, man kaya matabo sina sir, kamoy sa transport sector, masabat inyo nga problema. Pero ang regular sir, nga mga mamumugon, nga mga pasahero, sila ya wala gin may nabuhin nga problema nila, nadugangan kiti masaka ang presyo sang plitihan. Do, kumbaga sir, ang inyo pananawan, dito ginapapasan niya sa pumuloyo ang problema nga do, hindi din magatubang ang gobyerno, do mo sina. Well, kaya wala man siya nagahiwat sa mga necessary balang like dialogue o kung dialogue o consultation. Ay supposed to be ang gobyerno, may iya siya nga kaugalingon nga paglantaw bala. Nga kung ano ang problema nga nagaluntad, ipatawag yun ang stakeholder. Anong posisyon nyo, anong mabulig naton, anong immediate nga pwede naton himuon. That's why amo ni nagalala, no? Kay nangin bullying na lang ang katabo na ginabuli na lang bala ang pumuluyo. Wala na siyang actual na pag-inistoryahan ay pagsolbar sa nagalala nga problema, kundi pag-impose na lang sa mga laik at polisiya na hindi na naton matulod. So, man sa aton nga mga pasahero na dapat magiliw sa kita, no? Mag-isa kita sa aton tingog, isawan aton puwersa na kita abot sa mga local government official na pinagit sa national government. Kasi may mga problema nga nagaluntad. Kasi dapat ay tatapon sa administrasyon ang pinaka-basic na solusyon para makahatag siya sa assistance kung maghatag ka lang permit, fuel subsidy, service contracting, mga kung ano pa ang bulig nga iatag niya. Ngayon, hindi pang maglampot sa nagakinarlan ang matabo sila. May corruption niya po nga matabo, like sa mga pagtawid pagkaka. So, kung mag-agi siya sa land bank, ang kakatabo na tigina-prinda na nagani ang mga card, no? Kung magkatawa man sa service contracting, di ba silang ka-free ride? Di iba sila gani ka-panupot man. That's why ang atong tani ayo, nga ibutang na lang sa gasolinahan, butangan mo labi DOA lane. Tanan nga magtugong na nga public utility vehicle, automatic may mga rebates nga taga 2 pesos o 3 pesos. At least, maladala mo dahil pagpuli ni mong imo nga benepisyo alin sa, sa rebates.
So, mo tanin pinaka-basic, like siya natabo sa administrasyon ni Pinoy, na direkta yan nga nakaabel ang aton ng mga driver. Why na iya kinahanglan to siya ng mga fuel subsidy, mga pantawid pasada, kay ningas kuko na, amo na siyang prone sa korupsyon. Gani. Anyway, sir, ay point to point lang anay, no? Ang hambal kay LTFRB, they would allow you nga mag-increase 3 to 4 pesos. Direct. Enough, sir, ang 3 to 4 pesos kung na mo silang sitwasyon naton nga madugang sa presyo sa pritihan or kinahanglan pa additional? Well, ang napatian namon kagapon sa kay chairperson Chiloy Garapel, wala pa man. Hindi pa na, no? Ara pa lang na sa balita. So, wala pa man na sa kwan kimagi pa na dito sa Toro investigation sa directorate na sa LTFRB. But hindi ang amon niya, kung ma-impose na, welcome sa gitna na. But hindi mo na siling kung kadako sang mabulig niya sa transport sector, pero ang domino effect na sa mga pinalagang pasahero, nagkakasubo man kami nga sila yung masaper sa sila pagpatong sa produktong petrolyo. Ikaduwa, sir, nga point, of course, kamo okay, kamo dara, if possible, ma-implement ang 3 to 4 pesos. Ikaduwa nga point, ang imo, sir, yung punto, dapat subong, there's a need nga i-defer or i-suspend ining excise tax. Immediate, sir, kinanglano na naton subong ni, or pwede nga unahon naton ang pagtunga sa 12%, sir, nga value-added tax? Well, both, no? 12% ang ayaw kanina mo, 6% lang anay ang i-defer. 6% lang sa 12% ka value-added tax. Ay nga ito nga excise tax para hindi man siya mabugat, no? Ang una ito nga trans, kay daw tatlo na kabisis nga ginunulog. Ang una ito nga trans nga ginimpose nila, dapat i-withdraw to anay. No? I-withdraw to anay. Kay kabalo man na sila kung sinong aplikado, no? Galing kiti ang aton ng mga lawmaker, ang mga public official na ito, wala ni sila yung nagkatugong adlaw-adlaw, no? So, muna hindi sila direkta nga makabatyag, kaya ang ilagi na tugong, nagdali niya sa kabansang estado mo. So, ngamutan ni pangabay, 6% nga deduction sa 12% nga value-added tax and determent sa 50% anay isang excise tax para at least malibantar, no, ang for hire kag makabulig-bulig man sa mga private nga mga entity. Okay, sir, if ever, kung amo sining solusyon, anong possible effects ni sir? Manubo ang presyo sang gatong, hindi magsaka ang presyo sang pretendo, amo silang ginalantaw nyo? Yes, 100% wala sang domino effect, kaya hindi ni magtandog ng mga transport industry mo, wala sang transportation cost, wala sang hauling cost, wala sang hindi ba lang kundi ginakarga ng mga gamit para sa kundihin dalon. So wala na isang movement. Amo lang ginambal namon wala na yung domino effect, no, para sa aton ng mga common tao. Wala ni siya sang epekto. Ang masaper lang siniti temporarily magamay-gamay ang income sang estado, pero kung ginapanumdum nila nga this is a government of the people, for the people, and by the people, dapat amo gina ang tumanon tapon lai ang pagampalan kag konstitusyon ang ipabatag nila sa pamuluyo. Kumbaga, sir, subong tani anay ang gobyerno anay masakripisyo. Yung taton tani pagsakripisyo sa pumuluyo kung amo silang matabo, which is dapat amo gid man nina, no? Sir, ang last question ko, nga hindi na mahimo-himo, sir, how? Ka-government. Kabalo ka ang korupsyon alin sa national hasta sa local government unit hasta sa pinaka-basic no lower unit until sa hasta gina sa barangay. Grabe na yung korupsyon. Remember nga kung amuning nagasunod-sunod nga problema nga hindi matalakay sa barangay council, city council, sa municipal council, nga hindi nila matalakay kidra sila nagakuha sining korupsyon nga nagkatabo. Kaya kabalo na gitman, akuho nila kasi hindi, kabalo na sila na mga nagapulong po dira, nagkakabuhi sa taxes revenue sa nagkalain-lain nga mga produkto, no? Tubot silingon, mabudlayan ka kay maagi pa sa legislative, maagi pa sa executive, kada mo pa bala sa agyan nga ang ato sa ginataw, emergency power na lang, kaya ining natabo subong adlaw, hindi siya simpleng nga kalamidad, no? Hindi siya simpleng nga baha, hindi siya bagyo, kundi kalamidad sa presyo sang krudo na nationwide ang apektado kag may domino effect. So, pinaka-immediate kinasasubong kung panawagan ng pag-ambalan. Sige. Sir Diego Malacad, thank you. Very meaty ang aton nga diskusyon. Though direct lang aton nga agenda, but so on. Siguro, sir, makakuha pa kita doon ng update sa imo. Good afternoon, sir. So, thank you dito dyan sa mga listener. May hapon, kag mabuhay ka mo sa Acceleration. Action Report, Afternoon Edition.
Nabatyan si Mr. Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center o kunundok mga kaaksyon. Amo na, ti iagin plastar, anong rason na hindi ni matuman-tuman, amo ni katabo nga ang mamilitin sa subong ang pumuluyo bangod sa pagsaka naman sa presyo sang pilitihan. Aksyon Radio Province Standard Time na 5:34 sa atong ipagbalik dugang pa nga mga balita diri sa Action Reports Afternoon Edition. Champion Supra. This is my life.